Exodo, Kapitulo 1. Ang mga Israelinhon ginpintasan sa Ehipto. Amo ini ang mga ngalan sang mga anak kalalaki ni Jacob nga nagkadto sa Ehipto upod sa iya. Ang tagsa-tagsa upod sa iya panimalay. Sila amo sanday Ruben, Simeon, Levi, Huda, Isakar, Sabulon, Benjamin, Dan, Neftali, Gad kag Aser. Ang kadamuon sa mga kaliwat ni Jacob 70 tanan. Si Jose didto na nga daan sa Ehipto. Siya kag ang iya mga utod nga lalaki nagkalamatay. Subong man yadtong bug-os nga kaliwatan. Pero ang mga Israelinhon may madamo nga mga kaanakan. Nagmuad gid sila kag nagmabakod sa bagay nga napuno nila ang duta. Karon, may isa ka bag-o nga hari nga nagahom sa Ehipto. Wala siya makakilala kay Jose. Ang hari nagsiling sa iya mga ginsakpan. Tanawan ninyo, ini nga mga tawo nga Israelinhon nagadamo kag nagabakod, kag nabutang kita sa katalagman. Karon, pamatiin ninyo, andaman naton nga hindi na gid sila magdamo. Kay kon may inaway, basi magdampig sila sa aton mga kaaway sa pag-away batok sa aton, ka magpalagyo sila sa aton pungsod. Gani ginbutangan sila sing mga mapintas nga mga kabo sa pagpaobra sa ila sing patay-patay, agod magluya sila. Ang mga Israelinhon nagpatindog sa mga syudad sang Pitom kag Ramses para kay Paraon nga pagatipunan nila sing mga pagkaon. Pero sa nagadugang ang pagpigos sa mga Ehiptohanon sa mga Israelinhon, tapat pagani nga nagadamo kag nagalapnag sila. Ang mga Ehiptohanon nagdumot kag nagkahadlok sa mga Israelinhon. Ginulipon nila sing mapintas ang mga Israelinhon, kag ginpapiot ang ila pagkabuhi, paagi sa pagpaobra sa ila sa lunang kag sa tisa, kag sang tanan nga mabug-at nga mga obra sa uma. Ginpilit nila sila sa paghimo sang tanan nga mabug-at nga mga obra. Dayon ang hari sang Ehipto naghambal sa mga partera nga nagabulig sa Hebreo nga mga babayi. Ang isa ginhingalanan kay Sipra, kag ang isa kay Pua. Nagsiling ang hari, "Kun nagapabata kamo sang Hebreo nga mga babayi, kag kun ang lapsag lalaki, patsyon ninyo. Pero kun babayi, pabayai lang nga mabuhi." Pero ang mga partera wala magtuman sa hari, kay nahadlok sila sa Dios. Sa baylo, ginpabay-an nila nga mabuhi ang mga lapsag nga lalaki. Ginpatawag sang hari ang mga partera kag ginpamangkot, "Nga bala nga ginhimo ninyo ini, kag ginpabay-an nga mabuhi ang mga lapsag nga lalaki?" Nagsabat sila, "Ang Hebreo nga mga babayi hindi pareho sang Ehiptohanon nga mga babayi. Mahapos sila magbata, kag sa wala pa makaabot ang partera, nagabata na sila." Ang Dios nagmaayo sa mga partera, kag nagdamo ang mga Israelinhon, kag nangingamhanan sila. Bangod kay nagakahadlok ang mga partera sa Dios, ginatagan sila sang mga kaliwat. Dayon si Paraon nagmando sa tanan niya nga mga ginsakpan, "Ihaboy ninyo sa suba ang tagsa kabata nga lalaki nga matawo sa mga Hebreo. Pero pabayin ninyo ang mga bata nga babayi nga mabuhi." Mga kaabyanan, inyo bantayan ang masunod naton nga episode nga amo ang Exodo Kapitulo 2. Madamo gid nga salamat.